Sa Good Vibes Sinigayan Festival, opisyal na nga magabukas sini nga Sabado. May pila na ka mga sporting events nga ginsuguran. May report si Romeo Sabado. Nagtinabuay na sa taytay sang sagay, patimaan nga panugod na sa 29th Sinigayan Festival. Nagupod sa tinabuay ang nagkalalain nga mga sektor. Sa weekend, may pila ka mga sporting events kaginsugura na. Halin sa motocross, pati mga kabataan wala man nagpauli sa Kids Push Bike Circuit nga nagakauso sa karon sa mga kabataan sa bilog nga pungsod. May 4 ka mga festival villages kung saan sarang bakitan ang mga ginapabugal sa Sagay City. Ang ini nga mga villages opisyal nga magabukas sa Sabado, samtang ang Taliambong Food Festival Village ang nagbukas na. Sa Marso 15 naman, Sabado nga adlaw, opisyal nga magabukas ang 29th Sinigayan Festival.